Nagpatigayon sa launching sang isa ka mobile application nga ginatawag na AHlam na 2.0 ang Commission on Population kan POPCOM 6 as ini nga Biyernes, Nobyembre 4. Nagauno din isang nanari-sari nga impormasyon angot sa adolescent health and development lagip man ang adolescent sexual and reproductive health. Tinutuyo sini nga magiyahan ang mga pamatanon na pamaagi sa mga infographics sa nasambit nga application kapin pa nga kalabanan sa ila ang nagagamit sang social media. Mahimo manini nga ma-download sa tagsa ka mobile phone kung sa diin ang partner nila sa paghimo sini ang Iloilo State College of Fisheries College of Information and Communication Technology. Sa karon ginaabi-abi sang ahensya ang pagpalapnag sang sex education bilang paghatag ig talupangod sa kaso sang teenage kag adolescent pregnancy sa rehiyon. Kung ang the mode of the things that we are doing, ang manihapon, wala sila pamatik sa speakers na though we train peer educators, but our main competition, as mentioned with the data presented by Mr. Harold, is the social media. Kagini si Kabandarang Kim Kaluyo nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.